Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes kita, Hulyo 29, tuig 2021. Aksyon Hotline. Mayara nagid lamang sang dalawang tulog, duwa nagid lang katulog kag magatukista naman kita sang kalendaryo kag magaabi-abi sa pagsunod sang bulan sang Agosto. Kumusta kamo masuki namon? Nga matag palamati sa kanginan nga nagamonitor na karon nga aga sa mga Ilonggo OFW kag mga overseas Filipinos nga dira sa iban nga bahin sang kalibutan nga nagatutok na karon nga aga. Siyempre ang iban lain ang oras nila subong may kaagahon, may ara nga ti gabi subong no sa ila ginabtangan ano man ang inyo sini nga oras dira agaton gid nga pagpanamyaw. Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:30 diri lamang sa Aksyon Hotline. Huwebes kita nga presentation July 29. Aksyon na Tayhopon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad and feel free sa pag-like, pag-share, pagpadala sang comment sa aton sa nga Facebook page, ang Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, ang tanan ng mga program diri, mga public affairs program kag mga matahom nga drama, pwede nyo gid nga i-share kag i-like para nga mas madamo pagid ang aton malabutan, madamo pagid ang magapartisipar kag makaibalo no sa mga balita kag aton talakayan. Hindi lamang ina sa Facebook kundi pwede man pati sa YouTube. Sa mga ka-aksyon tayang ari diri sa Region 6, lukot marabutan sang aton nga broadcast karon nga aga paagi sa on air. Good morning and welcome to the show. Anong pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Huwebes? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang pagpatuman kag ang mangin community quarantine status sang Negros kag Bacolod kag iban pagid nga malugar diri sa Region 6 ibaluon kag iplastar ta ina kay kagabi tamakon mo yan naglinap tadamo sa mga fake news, mga nagguluwa as if nga advance information nga ginapagwa pero igukwentahon ti mayara sang hindi husto no nga mga report. Ang resulta sala-sala ka di ka magsalasit sina imo makita mo gulpyada lang may ara sang ginreport nga pagbago, may mga termino pa nga circuit lockdown, circuit breaker lockdown, nano ina madno kuryente iya mo tingwa kuryentihan na igid kay damo ang nagkalapaso, damo ang mga na patalang sadtong gina-consider as fake news. Pero aton karuhon ina again today, although may mga advance na kita nga ginapang-post diri sa Aksyon Radio Bacolod kag may mga pagpangklaro, no? May mga pagklaro nga ginhimo aton sini nga mga city officials pero mas nami pagid nga at least mabalikan tagang maplastar liwat sa inyo nga amon mga kaaksyon. Ang Negros Occidental, at least
maintain ang iya sining nga quarantine status. Ang Bacolod City nalakip kita gihapon sa GCQ with heightened restrictions, no? GCQ with heightened restriction. GCQ HR gihapon ang Bacolod City, no, until August 15. Kaya mo nang mas klaro, iya kay kabudlay, no? I mean, because of the advent of technology and because nga ti puwerte na ni subong ang social media hindi hamak, amo na nga kasilingko gani, once ka may magwa lang mga misinformation, dapat i-check tagid anay ha, i-counter-check naton kundi nagalin ang info. Once ka hindi nagalin sa mga individual or mga persona, nga dapat amo ang mag-release sang information, kuidaho kita anay mag-share, kuidaho kita anay nga mag-like, agod nga hindi man maka-create sang chaos, hindi maka-create sang problema sa publiko. Din kay mo kita sina karon man. Halimbawa, may ara man magbasa daya karon na makitaan niya lang nga may ara ipatuman nga mga lockdown. Din kakita may mga terminolohiya nga circuit breaker lockdown. Di kulbaan kay mo ano ning circuit breaker lockdown ni man? Butangan sang hindi lang kay yellow lane, no? Basi butangan kuryente ang gina-lockdown. Ay pertiya mo, to ngang iba nagasala-sala, damo ang nagapinamangkutanay, damo ang share man ti kundi ang gwa labugay. Ano pagid ang aton sining nga mga talakayon na karon niya nga aga no kay kabudlay sinimo nga at least may ara balasang luyag naton ini maklaruhan gigikan sa aton nga mga city officials ama natong dan naton nga mga opisyales diri sa Bacolod, no? Kung way gin man si Ma'am M, pwede man si Councilor Novero. Kaya basi may meeting sila actually kaya inapakita nagkakontak even Vice Mayor El Cid. Galing gino alang-alang ginang signal nila, no? Gusto naton although may ara naman official statement, makita naton diri sa bisan si Councilor Israel Salanga may mga paglaro man gin post sa iya sining nga Facebook official nga page or sa iya sining nga account. Pero mas mayo gin nga mabatian naton direkta gikan sa aton mga city officials ang ining regulasyon, no, ang quarantine status for the city of Bacolod. Ano pagid ang pilag ka mga istoryahan tag karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, ang parte sa parte sa sining petisyon bala kundi may desisyon ng ERB ang election registration board sa Bacolod unanimously gin-approve nila nga may basihan ang pagsaylo sang registration ni former Congressman Albi Benitez sa Bacolod City. Now, siling sa mga petitioner, especially sang ila abogado, mayara pa sila sa ngimuon nga legal remedy. In short, wala pa nagatapos ang legal battle. Kaya mo na nga kung gina-consider nga kung sa uli ma-approve bagid ang COC ni former Congressman Albi Benitez, may gambal siya battle royal ang Bacolod isubong galing ho while pa ni malabutan may ara na sang legal battle naman niya tilang tawon ta niya kay ara man ang mga battery of lawyers, damo mga abogado ang tagsa ka kampo, mga petitioner, and of course hindi man ni magpabaya si Congressman Albi Benitez. In fact, sa statement ginbuyan sang kongresista ginpasalamatan niya, no, ang ginpasalamatan niya ang ERB sa ila sini nga panindugan, sa ila sini ginpagwa nga desisyon, no, ang election registration board composed of the election officer, DepEd head and ang city registrar, no? Tiamo na sila ang nag-compose sang ERB nga naghimo sang unanimous decision. Update kita karon no, i-check man ato ni kay duay pagid huni ang Highway Patrol Group diri nga pamunuan sa Negros Occidental, especially nga hindi na si Sir Mariano dila ina di subong ang hepe sang HPG. Ato lang ginreklamo sang manak niya ng HPG dira sa
iriya sang Cadiz, tigin formal lagi pasakahan kaso ho, or panumbungon. Tiara na, ala tubangon mo na, lantawon ta kung paano mo dipinsahan. Ini nga panibag-o karon, ang panibag-o karon nga kaso, no, nga ti ini, may niya kay at least may formal nga reklamo sa imo, o tidra kita, kung paano mo dipinsahan na kay siling niya, bata to abi kino natamaan ginsobrahan niya ang pagsugid sa iloy niya ay hindi amuhaw no tiara dipinsa ito. Ayos ay happy birthday galiad today kay Inday Regine Lopez celebrating sa iya birthday karon nga adlaw. Inday Regine, happy birthday. Ang aton sining pagpangalagad karon nga Webes buylog ginatulong sa inyo si Kalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kung gusto mo magkape nga ina may maayo pa nga may dulot sa inyo lawas, amoy ning Dr. Alfred's Green Coffee nga aton sining gina-recommend bangod kay way labot no nga suwabe ang imong batyagan kanamit. Ang may mga variant ka pwede ka mapilian no kung gusto mo gid nga ayos Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:18 na. Now, base may giningagaw nga meeting no ang taga city kay subong do hindi gid available ang mga lines sa aton sining mga city official si Ma'am M ginapatay naman ang iya sining signal base kung may meeting sila Aksyon Eden kay usually although nga ti mas start ini siya on August pa man mo may duha pa man kaadlaw pero mas mayo gid nga ma-inform ta ng public bangod until now damo gyapon abi ang nagapamangkot no ang iban sini diri nagaproblema gyapon kay ang ila pensar siling ay nano ini kung may increase gyapon sa community quarantine status at least kuan ho kung may amo gyapon na ang quarantine status sa Bacolod, at least inang official nga statement. Katingalahan ko kay damo gidiya sa maalam, damo gidiya sang kung kay isa bala kabaluman maghimo sang ila kaugalingon nga daw may mga report man nga sila yang naga ila lang ya balati kundi ang publiko ga sala-salaman. Now, hulaton naton although nga ati kon based sa palayag, no, kagabi maging klaro si Vice Mayor Elcid siling niya fake news na makon mo inang mga circuit breaker lockdown tiway na to yan, no? Pero ang balita today, ang Bacolod until August 15 will be placed under general community quarantine with high restriction, no? Meaning same gyapon kung ano as isubong status, although we are expecting nga magapagwa naman sa Mayor Bing sang executive order regarding sa sini nga community quarantine status. Since kaini nga community quarantine status will be extended until August 15, tinadong epekto sini subong nano ni man kay ang Iloilo actuality mas kuan pa man mo mas istrikto patuya ang ilang quarantine status. Aber i-check tabi. Online sa hotline. Kaya baloon nato na kay Sir Frank Carbon medyo dali lang niya para at least makuha kita sa mga reaksyon Manila kay naga-meeting pa man siya subong. Sir Frank, good morning. How are you? Art mo rin, Alba. Kamusta ka man, no? Okay lang, sir. Okay lang. Gabi, damo nagsala-sala kay may mga nagwa pang information nga may mga circuit breaker lockdown. Although nga na-clarify na until this morning naging clarify sa mga officials naton. Pero sir, sa gyapon, Iloilo, hodo, istrikto sila ya. And diri sa aton sa Bacolod will remain as GCQHR ng quarantine status.
nanong epekto sini sa inyo? Nanong inyo reaction sini nga mga negosyante? Art ang MSCQ, GCQ sa Bacolod, actually, our local leaders, no? Ang local executive na balogit sila, how to temper sila ng mga restriction, very restrictive, especially on the movement. No? One is the issuing executive order to follow, just to comply with the directives ng IETF. Sila mismo, with the implementation side, sa balot na kinalang i-temperman, kaya kinanglan ang tao magtrabaho din, kag ang negosyo mag-upgrade. Kaya 17-18 months na, subong na wala trabaho, kabalo sa puwerte, kadabo na mo sa nawad ang trabaho, kadabo negosyo nga ng kilira. So, everybody knows that ang rampant na gitibong ang katulang sa kwarta, and hanger, gaabot to sa aton lobisa, tulang na to, aton mayor, aton governor, kay hindi na sila. So, kaya sila, sa ground, sila ang pupod, dudubog sa tao, sa talagang problema. So, ang aton travel, kaya na mga border control, just bring along your, their regular IDs. Kung may travel order ka sa kumpanya mo nga ma-travel ka, bring it also. No? Hindi lang mga travel kay Lula ka lang maglagaw-lagaw, maglupas siya, avoid na na ito na. Pero kung ang travel mo is, kung ka-ubra o kung ka-ubra ka, and everything, o manegosyo ka, allow gigya sang aton na local na pamahalaan. Madala ka lang sinimo ID, on the order sa kumpanya nga makanto ka pililo, dala ka man sang travel order ka, may ragin man tagaan din man sa nas kumpanya, Okay. Kung for medical reason, tingayo ka man sa doktor mo on everything. But everybody are allowed to travel. We see to it nga you bring your ID, kung may backtrack ka, manami pag yun, inilo nga trace, mayara ka man, and everything. Yes, don't travel, for the sake of traveling, ang mga logout dito. Okay. So, for my border control, just to show you nga, Marim, dire ko dobra sa kapis, o taga-kapis ko, mapuli ko, aring ako na ID, etc. So, it's the same thing as the previous na panta. Why di man siya dakugin na tambyo ko? Okay. At least, naka-experience na, gin-practice na naton ina ang GCQ, HR, daw ay naging man kita sang dapat pang ipanibag-o sini actually. Correct. Tama. Yes, sir. And in the part sa mga negosyante, pwede paguro, kaya pa man niya. Until August, bisan nasta pa katapusan sa gusto, sir, para importante ang Delta variant, hindi lang maghalit. Correct. Oo. That's why kami ni Province hindi nga kung luyag mo lang nagaw-lagaw, hindi. Kinanglan, kilagaw ka sa hospital, mabisita ka sa nagamasakit, o malubong ka, or importante ka ni gusto ka ubra ka. Okay? Sige. So anyway, good luck sa aton tanan. Kabay pa ngayning pag-extend sa National IETF sang community quarantine regulations naton makabuligid, no? Not only to avoid sang bag-o nga variant nga pamahog perte, kabay pa nga pamagi ini nga maka-recover na kita after bala pilak binulan ni mangin merry and happy ang aton Christmas, sir. Sir Frank, alas 8:25 na. Okay, may mga aga pa, may mga meetings na ni sila ko. Mga hanay sa negosyante, may araman meeting ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, although limited. Again, tinaligad to, kapag intindi ko, do pilang nahot lang ang trips nilang nga nagapatigayon, amot subong kung sige siya man gyapon guro ni hindi magkakapadamo ni actually trips kung wala man pasahero. Hindi kaya ka pinagusto subong kung ikaw abi operator alangan mo na dulublihon karon ang biyahe da sino magasto sina okay lang nautod ng linya basi may meeting na si Sir Frank Carbon alas 8:26 na pero tiula tonta no kay expect kitang may ara gid iya sang ipagwa nga executive order si Mayor Bing Lunadia, no, antes ang ining mag-abot, no, ang Agosto, no, ang unang adlaw sang Agosto.
2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kung noon, napapasuko sa mga... Ayos, may obligasyon kita isa nga hindi ito mapaiway. Sige lang, i-try lang sa aksyon na din ba siya naman siya, no? Amo na, no, sa aton nga magka-aksyon na kuan gid medyo pamati gid kag sunod kita mas mayo kung may mabaton kamo mga information sa Facebook kalimbawa, much better nga i-counter check nyo. Na i-counter check kag mas mayo gid kung i-refer may mga kung friends man lang ninyo sa Facebook, ang mga city officials di i-counter check sa ila sining mga Facebook post no kung bala may ara, pero kung way gani pa meaning hindi pa na iya official, no? Ano pa kagabi naglinabugay ang guwa na kay kada isa ang lain pag isini kay porti kadasig nga ni share iya mo kapin pa kon social media ti once nga i-share kibot ka lang imo yang pag-viral sina porti kadasig lang daan sina. Online sa Hotline. Online. At least may mga paglaro and again at this morning joining us over the phone is Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, Action Art. Ngayong aga gid sa aton listeners and viewers dira. Yes, salamat gid. No, although gati kagabi ging clarify naman ni kag may mga statement ka man gani actually atong unang nagruwa nga may mga circuit breaker lockdown nga mayitan ganito kay na clarify. At least tumong officially may ara na gid no late last night nga gin pagwa kag sini naman no naggambal naman si Attorney Harry Roque nga gindesisyonan naman ni President Digong gina-approve naman ang recommendations ng IATF GCQ HR kita gyapon Bacolod Vice. Correct na siya, Action Art. And in fact yesterday morning amo na inang recommendation siyang regional IATF. Only that nga hindi man kita pwede ka-announce na until nga ang national IATF ang mag-announce. And that amo na siya nga din na advance nga announcement so that matandaan ang mga LGUs sa time na mag-appeal, no? So karon pa gid yang final, although nga ang recommendations amo na ina ECQ HR tagyapon or heightened inspection. But ang aton cases nagapanahog. Okay. So atong used to viral kagapon used to in fact na interview mga kadalas night. Wala lang yung hindi bago mga circuit breaker. Ang circuit breaker niya ginagamit na sa mga electrician. Ganun, kibot ka ni kung ano ni kung siyang una, yellow line ang nabutang ang ginagamit sa pulis sa mga crime. Ano yung butang siling kukuryente palibot sa circuit breaker? Kung siya electrical na circuit breaker na siya, may amo ng automatic device lang kung may short circuit. Trip off ang imo linya sa kuryente. Yung taton niya ang flow of current kaya ang circuit breaker mo kung may fuse kada. May fuse, correct? Oo, mag-short circuit, malupok ang fuse, ang current, stop niya, hindi maglagan. So, hindi masunog ang imo panimalay. Muna siya, electric circuit breaker. Safety measure na. Grabe nga term. Si Octa Research, amo nang gingamit nila na term para mag-untat ang paglapta siyang ining kuan ni Delta variant. Para na kuno, no? So while nagapanaog ang cases na ton, hoping yung Delta variant wala na di sa aton kada hindi maglapta. Correct. No, kag at least ang City of Bacolod subong nakita ko kapon double digit kita 25 but as we speak pila ang may idea ka Vice ko pila ang real time naton subong? Kamagyan na sinart? Siling ko may real time kita nga data kung pila subong ang kwan ang active ang positive case nga
advance or real time subong adlaw? Walang aton real time subong karon ni siya magwa action art. Kuan lang kita. Ha? 48 cases. 4-8. Yes. At least gamay-gamay, no? Gamay gihapon. Bisan, maamo na tani. Tinatada for the past week. Below 50 kita. At least kung ara lang kita sa double digit kag mas magnubo pagid, nami ko mag single digit pagid agud nga mas nami na gino ang sitwasyon naton. Although kung nakita ta sumumbay sa ang vaccination program sa Bacolod, sige-sige naman niya mo pro. Why naman niya kamo plano no nga i-appeal pa for a lower quarantine status? Sundo na gilang ni anay for the meantime ang recommendation nga GCQ HR. Yes, sundon ta na action art ang recommendation siyang regional IATF and I think na-take up na yung last night sa national Okay. ang aton quarantine status. So for the public to know, na-retain naton ang GCQ with heightened restriction. Sige, so but expectedly si Mayor magpagawa ng executive order nga nagamando for the continuation sini until August 15. The action art. I think ang report ang inagani subject for review sa August 15. Okay. No? Pero usually monthly ng status only that nga siya nagliga dyan 1 week lang, no? From time to time nagliwat kung kisa ang decision or ang pananawan sa National IATF. So, pulat kita sa mga masunod na mga announcements. Okay. On that note, bye. Salamat kisa time. Ang imo na lang mabilin nga panugyan liwat sa Bacolod nun. Well, action art, ang sa atong SMX ni alas 4 siya kagahon dapat nagapila. So, liwaton tanis publiko na ang mga OFWs dala na nagasiman kasi OFW mo. Ang inyo yung vaccination sa Ayala lang. Hindi pwede sa Robinsons, hindi pwede sa SM. So, mula ng info to siguro kasi napila ka to kang gahon only to find out kaya hindi ka to galing pwede. So, dito ka mo sa Ayala. Okay. Action art. So, salamat din na. Salamat, Kid. Vice Mayor Elcid Pamilyaran ang chairman sa local IATF diri sa Bacolod City. Although nga sa nasiling na naton, ang usual sini sa unay ang pag-evaluate no kag paghimo sa panibagong recommendation after a month pana or within a month no nga dra ang basis kag kun anong mga cases amo ng reference nga ginabasihan no sang desisyon galing ti subong because of the Delta variant and other variant kang ginabantayan kaysa gani isa kasiman na may pagkambyo no sang quarantine status ang Iloilo gani last time remember isa kadlaw lang to gulpiada lang nagbago ang quarantine status sang Iloilo City. Di ang aton lang diri gina pangamuyo hopefully magasigi-sigi ang pagnubo sang cases agod no agod nga at least magalog pagid kag makabalik kita sa MGCQ or modified General Community Quarantine Status. Magalog-galog naman and hopefully bisan ano man ang quarantine status naton ayaw gid magkumpiyansa. Muna lang ginasiling nga bisan nubo ang quarantine status mo pero ang mindsetting kang ginahimo mo nga mga precaution ang ginatawag nga ECQ gyapon nga discipline. ECQ nga mindsetting gyapon. Bisan nubo pang quarantine status siling mo sige lang along lang ko as if ngari kita gyapon sa ECQ nga estado. Kay kung magkumpiyansa ka, take note, why na garantiya nga bisan nabakunahan kay hindi ka pwede matapikan sa COVID-19. Tandaan tagid nga bisan nabakunahan ka na,
matapikan kagihapon kag although medyo mild lang kung fully vaccinated ka na, pero mas mayo gin nga hindi kaya matapikan di ba? Aksyon Hotline. Akong rekomendasyon, halong gid kag sunod kita gihapon sa ginapatuman nga health protocol. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. This new Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang
Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at
nga morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibility. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline, may mga nag-provide, nagpadala sa aton diho sang mga bases kung nga ati ginpaboran nga ma-qualify ang application for voter registration ni former Congressman Albi Benitez, no? Nabutang diri, any person who on the day of the registration may not have reached the required age or period of residence, but who on the day of the election shall possess such qualifications may register as a voter. Muna na butang, no? Lawig-lawig pa ni RA 818969. Very clear ang law. ERB function is only to approve, disapprove voters registration. Amo lang na ang issue. Wala labot ang ERB as to qualification as candidates. Okay? So, mag-qualify sa qualification naman, sa pag-file naman sa certificate of candidacy, that is another thing. That is another discussion naman. No? Kag ang exclusion lang ng mga kwane, sa court na ni, ara na sa court na ang paghimo sang desisyon. Ang logic sa actually, sa politika, hindi kakapili kung sino mga kontra sa imo. Daw kung nagahimo agin man sa gusto, ay ka naman siyang dapat kabalakan, guro kon ang politiko nga bayad performance niya.
bisan sino pa na iya. Bisan sino pa na iya ang kontra sa imo. Why gina problema, no? Si Sir DCR, may number ka ba? Kung magsabat mo si Sir DCR, daw update lang nato na. Pa-vaccine, sige le. Oh. Sige, thank you, Gid. Ang party sa update bala ni sa member sang WCPD ang mapile sa province. Okay lang? Sige lang, no problem. Anyway, i-kwalon ta na, no? I-baloon ta na. Pero ang initial to na report man ni Aksyon Roger kahapon nga na-file na, no? Na-inquest na. Ang kaso batok sa sining HPG. Tikbod line nga giniklamo sa manak niya do pagwaon pa nga nasubrahan kuno ang sugid sang manak niya. Di galing dito ka lang depensa sa korte. Total may findings man to. Kagintandog ang pribado nga lawas isang bata. O, di paano mo na abi justify as korte man? Ikaw na lang niya bala. Dito ka na depensa. Ito mo lang sabton ina. Elizabeth Malagagamala, good morning. Please greet Julius Olgasan. Si Rod Simon, birthday ni Rod Simon. Teresita Delgado Lavadia on their birthdays today. Thanks a lot. Keep safe everyone. God bless us all and more power to ARB. Vicente Manlangit Bayabado Jr. Good morning. Angela Gayondato Castillo. Sila nga, good morning. Aksyon Art listening from Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Greet ko si Fi Domingo kapamati gid sa Aksyon Radio. Si Jose Mongcal Torilla, good morning and God bless. Ayos Thank you for listening today. Araman si Rochelle Fulgencio Susana. Salamat gid sa imo sining pag monitor. Pakigreet ko no sa pamilya Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Jerel Gadudo, morning man. Nining Grate, gamonitor siya paagi sa Transistor Radio. Ana Sinoro, good morning. Father Amberda sa Concepcion, Talisay. Good morning, Aksyon Radio. Halin kay Yoli Balinas. Yoli Balinas, good morning. Pa-shout out lang, no? Calamba, Laguna, sa pamilya Ramirez, Barangay Caridad, Bago City, kag sa mga friend ko sa Barangay 29, Bacolod City. Thank you. Araman si Lin Chua. Sila nga ba grabe? Circuit breaker gidya, sir. Mo gani. Circuit breaker. No? Grabe ang ang mga term. May purpose ba na guro nga mo naging gamit, no? Kay di gusto man nila siguro nga daw maiba naman daw lain naman bla. Para at least ang tao do ang tao kundi do ma-aware magag daw maghalong man galing kun kaysa dugangan sang misinformation kundi gatalang-talang. Sige. Iban pagid nga mga mensahe nga gin padala ninyo karon nga aga. Uy, ang rollout sa vaccination gali subong Webes, ari ho, atensyon Ang rollout sa vaccination rollout sa vaccine today is scheduled July 29 sa Abis Cluster, Sigida sa Alangilan, Barangay 39 Cluster, ETCS Cluster, sa Filisa, Mabini Cluster, Singkang Airport, Takuling, no? I-check tabi kay Liga ng mga Barangay President kung kumusta ang Takuling kag ang dalagan sang ila sining inoculation no? Ang Vista Alegre, Ayala Malls, Capitol Central, Robinson's Place, SMX Convention Center. Now, diri sa Bacolod, ginambal last time sang Bacolod City, nga ti porting inoculation, porting damo ding Bacolod, sang nabakunahan. Pero kung lang taon na to ng data, mas damo gali ang iyasang Iloilo pagid. Iloilo naman damo pagid ang ilan na bakunahan, no? Na, tiyan mo ng the best gid. Ang Alangilan, isa sa mga lugar medyo
layo na niya mo, no? Dito sa Alangilan, i-check na sa kapitan nila kung kumusta ang status ng vaccination sa ila sa Alangilan. Tiyang Alangilan, ato na to sa boundary na yasang kuan mo, boundary na sang Talisay kag Bacolod. Diambot kumusta da sa ila, sige man ang inoculation da, no? Sa kay Kapitan DJ Tanista Kap, kumusta sa imo da, may sige man gyapon subong ang bakuna. Kay ano ni nga bakuna ang ginapang roll out sa ilaman, no? Ano ni mga bakuna, i-check ta lang na karon sa mga barangay kapitan diri sa siyudad sa Bacolod, kay may ang AstraZeneca nga gin-order sang city, way pa man schedule, pero expectedly by August may another delivery naman for Bacolod City. Dugangan ko lang nanay ang pila ka maminsayang padala nyo, daligid lang, para nga magka-diretso kita karon. Ara na si Utay Benedicto man, tamiyo lang ko kay Kapitan Sirion Libre sa barangay San Jose Sipalay, Jerel Gadudo, ara man ga monitor si paring Turco Jongko, Jerry Limaco, morning, listening from Barangay Pelisa, Angela Gendato Castillo, ara man. Si Akas Arvil Pungyano, morning insan, pa-shoutout naman sa mga taga-Kandonin, Negros Occidental, sa family Pungyan, lalo na kay Mother Vilma Abunyawan Pungyan. Oy, Tita Vilma, belated happy birthday na sa imo. No, may lang gid nga pag-monitor dira sa Nailan. Reggie RC Sugilon, morning, pabati naman sa family Sugilon, RC Hod Morillo. Atia Kim Iriman, bingbong siya. Angela Gendato Castillo. Si Madam Karen Tanlangit, morning. Thank you gid Madam ha. Regards na kay Boyfi mo. Boyfi. Mayong agad na good morning landa. May lang nga pag monitor sa inyo nga duha kay paring Eddie Lumugdang. Unliminada, good morning. Pa-shoutout Manapla Negros Occidental. Dennis Richard Tibo Roma, good morning. Monitoring here in San Enrique, Lito Dayap, ngayong agaman. Baby Jean Liasos. Amo naglaro, nga dapat mabalaan gid, no, ang party sa mga nagwa goroning nga quarantine status. Okay na, no? Importante, hindi lang na mag-share, basta way pasigurado ang ginapagwa nga balita, no, kapin pang advisory, nga way pa finality. Iping Hipulango, good morning, yung pangapita, salamat gida. Domingo Guancia, good morning, magaling ka sa Iloilo, Sulod Bacolod, swab ka man gyapon. Oh, good morning, magaling ka sa Iloilo, tikang requirements ang naligad to, kinanglan may negative RT-PCR test ka, ti amo giningwa ni Guru Sir. Raquel Villafuerte Martinez, ginatami ako dira si Bodda Martinez sa Airport Subdivision, kapamatigid sa imo program subong. Salamat. Jocelyn Song Comedia, may agaman. Michelle Castillo Margen, no, good morning. Joseph Zabala Senior, bao Primo Joseph po. Primo Joseph, good morning. Prems, regards nanda, no? At iyo ni Councilor Cesar Distrito. Grace Ortiga Sullivan, morning man kay Nuwami Jimenez. Nelda C. Guansi, Madam, may nga Mary Ann Alaran. Sir, pa-shout out sa anak ko nga ara pa duty ko no, sa Corazon Locsin, SG Christian Alaran, kag Hospital SG Christian Alaran. Thanks sir, watching from Quezon City. Mary Ann Alaran, salamat Humalumina, Inday Plaza, Lilia Taton sa Gardenville. Raquel Villafuerte Martinez, good morning. Gamonitor kami dia barangay Alangilan, Purok 6 sa Tasoy's Farm. Salamat kita. Uy, kay Father Felix Paskin, happy birthday Father. Dinky Dialagdon, good morning Aksyon Art. Kag kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa and Doc Mateo Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, John na P-Season, Christine Minies Villalubos, and all EFC members. Diding Alohamianto, good morning Aksyon Art. Monitor kami, Barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat gid. Melchorita Ferrer, Virgie Olpinda, good morning.
From Celine Holmes pa shout out lang kay Thelma Ihoko. Anong Igiko? Oh, sige, Lydia Jennifer, Bibing Meli kag Rosita Villarwell. Solid mo ning nga matag palamati diri sa Barangay Estefania. Salamat Aksyon Art. God bless you and your family. Ayos congratulations lang ho kay former Bacolod City Councilor, former Bacolod City Vice Mayor Alex Paglumutan, ti siyang chairman sa PEDCO sa Palawan. Nami ni kay Dasonto Aksyon Liberma schedule ta, no, magtalutaw hay ni mapapalawan ta. At least may mga sabat sa aton kag may kwanto, may maakomodar mag-abot. Ninoy mga galanda, no? Regards lang sa inyo halong gid permia. Oy, close subong. Dali lang. Ano nang gipadala sa taga-Kanduniho? Thank you gid Federasyon sang Kanduniho. May mga kwan sila. Okay, may mga program da. Salamat gid sa nagpadala diha sa sang sining info sa taga-Kandunida may aga sa inyo. Thank you gid sa mga mensahe nga send ninyo diri sa aton, no? Ga-appreciate kita sina. Sige. Thank you gid alas 9:03 ma-post lang ko for some commercial break. Pagbalik ta dugangan ta ang aton talakayan. Aksyon Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga minawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian.
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:14 na. O, nabilin nga mamin sa inyo, pakarunan ta na. Sunay din, liog lang ko da. Pati gayon. Kay... Uy, may agaman happy birthday, no? Liwat kay... Rod Simon. Sige, damo ka pa na miyaw diri kay Rod Simon, no, eh. Ginapadala diri sa aton nga sa messenger. Okay, happy birthday. Mayo gid nga pag sa ulog sang imo kaadlawan. Ayos Now, sa illegal drugs, pabawasan nato na guro. Kay kundi sa suna ka presidente ito na muno niya nga may mga general mangyapon, mga general tublang nga naga mo man niya nga aras likod sang baligyan ay sang droga. Makon mo na tuod kon way paninilagin pang kuano, way paninilagin pang pasakaan kaso kon matuod man nga sigining binaligya sining mga persona nga ni. Hindi kakita imo kunto general yang nagahimo sa illegal drug activities. Kinawa man niya ka mga magagmay nga mga PNP personnel assigned sa drug operation. Ano mo na tuod kon general mo yang nagahikot sa mga hindi amo nga buluhaton da o ang Philippine Drug Enforcement Agency nga mong intugyanan gin nga ahensya. Di kumusta mo iya nanong latest nga mga monitoring ninyo kayong gasinulod gapon nga sa Budis Bacolod kag Negros damo gapon ang nagakaladakpan nga tilinibo ang ila sining supply. Alas 9:16 na why siya day kay basi makuanta no makuanta siya siga kay actually ang okay hindi si Kwan
Siya doktor, hindi siya maghatag statement. Sige kay sa Okta. Actually ang Okta try tani nga makakuha number sa ila. Kay kabalo ka ang ining parte bala sa sining circuit breaker lockdown. Ang term nga gingamit sini ang nagamit sini ang Okta research. Ang Okta research isa na siya ka compose sang mga eksperto nga nagapatigayon sang mga pagtuon, no? Ngati may ang term maging gamit nila mo na nga doon nag-confuse man ang tawo kay ti ang aton usual nga nabatian tang sa circuit breaker ara niya sa terminolohiya sa maelectrician mo, no? Kung si Vice Mayor Ilcid pakaina ti siling niya ang nami isinitani ang Okta research ang makahambal, no? Galing way pagid kita kuan ba na, no? Kuha sang number na sang taga Okta para nga at least interview ko mapa-insindi kita nila. Sini kay sa uliway takabalutuod basi kun magambal karon tong national government ay todo kun amo ni pamahog yapon sang Delta variant amo ning himuon taho sundon taning recommendation sang Okta kay isa tutuod lang. Ang Okta research amo ni silang ga-recommend amo ning mga lugar high risk ni sila, low risk ni sila kay may pagtuon scientific nga mga pagtuon mo. Kabalo ka, ang approach mo sinig, hindi man nga bara-bara ka lang niya, oy nagtaas, dali lang, abunta niya ang approach ngayon mo, unta. Lain niya ang Okta research, ang ginatunan nila, gidya, no? May scientific, may system silang ginasunod. Kay kon pariyo lang na abi, nakita, dara karon nga, ay nagtaas ang kaso, ipaidalom tagyapon, tagilayon ini nga lugar sa ECQ or Enhanced Community Quarantine. Tiyang mga recommendation, actually, ang iban nga mga ginasuggest dira, gina-recommend sang Okta research, amo na ginapamatian ka ginasunod man, no, sang National IATF. As to galing sa circuit breaker ni, amo nang hindi pa subong ang DOH, gintaw gani Aksyon Eden, bago lang si Dr. Alonsabi, kita ni ipa-explikar ta, siling niya ang makasabat sina sir ang Okta. Ang Okta ang bali Aksyon Eden, di siya magambal kay siling niya waay ko na ideya kung ano na ang butang balon sang circuit breaker kay iyan na iya sang Okta research nga term. Pero hindi naton pag-discount ang possibility na ha. Take note nga ang klaro lang ya nga ang Delta variant subong dasig pagid ni sa iya, no? Mas madasig nga nagalapta kag nagatransmit sa mga persona, no? Nga ma-infect sang sining nga variant. Di pasalamat kita gani kay at least atong sa region 60 na dulang kabalakat kay ti Antique lapit malang di sa aton mo. Ang Antique lapit lang di sa aton sa Negros Occidental. Ti kabalo pagid kita nga magbukas ning galing ni damo-damo naman taga Antique nga nagakadto di para magkarga tapas, para magtrabaho sa kampo. Amo na mga dapat mga balantayan iya kag dapat preparahan ta nga at least ang mga pumuluyo diri sa aton sa Negros hindi man magkabalaka, no? Hindi man magsalasala in kaso nga magdamo ang cases naman pero 40 plus gani subong ang Bacolod siling ni Vice Mayor Ilcid ang ila sining real time pero at least double digit siya pero hindi gid pareho nagligad nga ara kita triple digit kay sobra kita ginatos, no? May mga death nga na record pero hindi worst compare o pareho sa nagliligad nga mga sinimana. Amo lang na tiyang sa province subong ang aton ay si Juan Ganiho, si Dr. Sipard Gerhard Kailian kundi kagi na nasaging tapikan COVID dason naka-recover siya asymptomatic to siya last time. Ti subong ariho natapikan sa liwat, no? Nag-positive sa liwat sa COVID, under quarantine siya, pero symptomatic subong niya. Do may ginabatyag siya, pero ngambal Dr. Sipard Kailian, matamat naman siya kuno nga naga-recover. Tiyan mo na, hindi pa siya gani kompleto nga natapos niya ang second dose sa pag-vaccine sa iya, no? Amo ang abali Dr. Sipard Kailian. Meaning,
ara gyapon sa COVID. Amo na yang klaro subong anuman nga quarantine status ang tag sa kalugar, hindi kita mangatag yapon kumpiyansa kay ara paghihapon ang COVID-19. Vanessa Mayo siling niya kabay pa a good week ahead. Great lang ko Robert Irira sa Tornino, Sister Alvarez Ramilo Tangob from Minnesota State. Okay, salamat. Araman Vicente Manlangit Bayabado Jr. Salamat gid sa inyo dira no sa pagmonitor. Si Jonel Ipugon apelyido niyo. Action Art watching from Bataan Province. Gatutok lang no. Maing aga lang siling ni Jonel Ipugon tamewya ang pamilya Ipugon kag pamilya Villanusa sa sitio Palyakon kag sa Himamaylan, ilabi na sa papa ko nga si Nestor Ipugon kag lulo ko nga si Felix Ipugon. No? Sir Jose Mongcal Torilla, sir, may nga agad na sa imo. Thank you, Gid, for listening. Rochelle Fulgencio Susana, pamilya Susana sa Malingin, Bago City. Araman ka monitor, Ijing Kid Alagdon. Okay, ma'am, nabasa ko nitong una mo kay inang greetings. Jerel Gadudo, salamat, Gid, nining grati, nagpahabol man. Thank you, Gid, sa imo sining mensahe. Sige, sa San Jose si Palay, si Utay Benedicto, nabasa ko naman ni kay ina, no? Thank you, Gid, no? Sa kay Mama Jenny Lee Galio, from Pandanon, DSB. Salamat, Gid, salamat, Gid, sa mga naghingagaw, padala sa ila nga mga mensahe. Kay Raquel Villafuerte Martinez, Gamonitor Barangay Alangilan, nabasa ko na ni. Nag-pop up siya. Araman si Domingo Guancia. Sige. Raquel Villafuerte Martinez paliwat ang imo chat. Araman si Chofilo Espanola Jr. Good morning. Monitor kami always Mamang Buning Tagda Zone 3 Hinigaran. Marian Alaran. Sa anak niya ko no. Nabasa ko na. Ayos. Thank you, Gida. Sa mga wala pa hindi ko malabutan ng mga mensahe, pasensya, Gida. Ang update sina karon sa udto kag ang schedule sang vaccination activities sa Bacolod sining nga weekend buwas Biyernes 30 kay ang nakuha ko nga schedule palang subong is today no ang 29 Ayala Mall may ara gyapon Capitol Central Robinsons kag SMX no amo ang mga balantayan ta diri nga dira ka mo pwede ka pabakuna and sining nga weekend siling ni City Administrator Ang i-activate na ang City Mall dira sa may Golden Field, no? At least kung nalin ka dira sa southern portion sa Bacolod, no need na nga mag-travel kapag ka magadto di sa mga mall sa SM, Ayala, kay may ara ng kamuda, no? At least lapit na da sa inyo. Di mag-aumpisa na sining weekend sa Badoho, ang pag-operate, pagbukas, sa isa na naman kadugang nga mall, no? Nga mag-serve akon hatag naman sang pagpangbakuna. No, at least ang nami lang ni sa mga mall kay way labot nga bugnaw siya siyempre secured ka bala, hindi kang basa sa ulan, no, do komportable ka mo lang nang importante kung ginabakunahan ka. Pero nagligan ang problema sa mga mall, sos marisip ang linyahanay at least nasolbar naman nga kung madumduman yo pag linyahanay naligad sa Ayala da bangon digin allow ang walk-in dari man sa SMX, ang tao, yan hasta sa puwerteng linyahanay. Hindi nakita siya naman. Ti kon mapabakuna ka, baho layon ka na yantis kaabot to. No? Sa actual nga vaccination area. No? At least, gin-solve na kung ay kasubong schedule, di ka na lang pwede no? Nga maggala kalinya pa kay ginalimitahan ang exposure kag di ko magdinamuay naman basi maginutok amo naman halinan sang super spreader event. Way tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad. Oy, sa aton nga magka-aksyon na reminder ko lang sa inyo Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Ting Combination. Napulo ka pesos lang ang capsule. Pero ang bintaha mo diri kung maggamit ka sining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kay may ara sa yaho sang
gina-target gid lang nga pabakuron kag amo ini ang inyo immune system kag resistensya sa lawas. Ano ini siya? Ang immune system kag resistensya paagi sa madamo nga vitamins and minerals nga makuha mo sa Dr. Alfred's, ti kon mapa-improve yan bisan ano pa nga balatian mag-attack. Hotline. Ako naman, Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon